4 minutos sa nakaligad sa atak na ng alas 8 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time adlaw sa Martes Pets Veteros sa bulan sa Pebrero sa mga tig 2022. Ikaapat ang adlaw sa Martes sa kaduang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga tagpalmati diri sa maya syudad sa Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man nga Western Visayas saan ka man nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang takna sabong aga. Sabong dalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sabong mana mga balita sa Batagas sa Inampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin sentro sa ato na talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Tingwa na to na karon nga makahatag sa nga pahayag ining tricycle driver o kon motorcycle rider nga nagpangluthang dira sa may barangay Maawa syudad sa nga Bago kahapon kun sa diin isa ang patay. Ang iyang hinablo sa Banwa ang naka-hospitalized subong pagkatapos nga ginabato sa mga pumuluyo kag ginatiro man sang isa ka soldado nga natabuan nga ara dira sa area. Actually, ang ginawa yan lang din nila ang parkingan na bala sa motorsiklo kag tricycle. Nakapauli na ni kuntani ang suspetsado nga si Jonas Lohan na tubong Banwa. However, makalipas ang pila ka minutos siya ang nagbalik and then sinipa niya tong utod ni Efraim. Siyempre, ano balang utod mo dirang ginasipa kung nagatambag man ining si Efraim Alinsuring pero siya ang tiniro sining suspetsado nga si Tubong Banwa. Sabong si Tubong Banwa ang detained dira sa may Bago City Police Station. I-check ka na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, so far sining ambush nga nagaluntad dira sa may syudad sang San Carlos so way pagida sang mga suspetsado nga naingadlan ang aton sining mga otoridad da Banwa. However, nagpanawagan na diri ang aton na provincial director or aton na governor sa may Negros Occidental Police Provincial Office nga maghatag sang dugang nga diri nga atensyon nga gini ang imbestigaran. Department of Agriculture Banwa nagapropose na sa nga pondo para sa bulig sa mga lugar nga nahalitan sa nga Typhoon Odette. Masobraduhan na kabulan ang nakaligan. So, syempre, timay na parte ni Sir Dere Saturn sa may syudad sang mga kabanwahanan na kagakasyudaran dira sa may Southern Negros. Nga mo niyang labing nalitan sang Typhoon Odette nga nagalabay sang Desyembre 17. Ibanota na karon sa report with Bombo Franz Andro Burgos. Sa mga balita national, chopper nga nagka-crash kahapon sa may Real Quezon. Natalana ni kuntani nga magsugat kay PNP Chief Leonardo Carlos sa nga ini ang nagahugpaas. Antas pa ang pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte sang ining hagna nga mag-require na sa tanan nga mga Pilipino kag mga tawo o mga pumuluyo diri sa may Pilipinas nga dapat irehistro ang ining SIM card. May pila na ka mga grupo nga nagtipon na kahapon sa tubang sa Department of Information and Communications Technology para nga magpatigayon sa hublag protesta. Isa diri sa mga nagupod sa may hublag protesta ang Computer Professionals Union nang ginakapod nato na karon ang pinuno sa ilang Public Information Committee Kim Cantillas. Pila ka bulan antes ng eleksyon sa Mayo 9, pila ka mga election watchdog nagpanawagan kay Presidente Rodrigo Duterte nga dapat mangin na transparent sa proseso sa pag-appoint sa nga 3 ka mga bag-o nga mga COMELEC commissioners.
Update naton sa batagsang politika. Si Manila Mayor Isko Moreno nagpanindugan na gyapon ang si Dr. Willie Ong ang iyang Vice Presidente abis sa pasining mga pagtugpo-tugpo sa ila nga sila na lang ang magatandem or tandemanay ni Mayor Inday Sara Duterte. Gobyerno sa Pilipinas sa nagalantawa diri sa dugang mga strategy para nga mapa-boost pa ang ato ng COVID vaccination kaya ginatarget sa buong sang gobyerno nga dapat 80% sa mga tigulang and persons with comorbidities ang vaccinated antas pa mag-shift sa alert level 1. Sa mga balita international, Russian President Vladimir Putin nagmando sa may Russian military ipabilin ang kalinong sa duwa ka mga breakaway regions ng Ukraine. Kasunod naman sa pag-recognize ni Putin sining rebel regions dito as independent republic. Sa iba na pang mga balita international, ang pila ka mga grupo sa mga Filipino workers ang nagpahayag sa ni Banwa nga may pilag man ka mga Pilipino nga mga natapikan sa COVID dito sa may Hong Kong ang ginabandonar sa ilang mga employer. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magluntad samtang nga nagpangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang Philippine National Police nagpatigayon sa investigasyon sining paghugpaas ng helicopter kahapon sa may Banwa sang Real sa probinsya sang Quezon. Kung sa din isa ka polis ang patay kagduwa ang pilason. Actually, base diri sa report sang Philippine National Police, padulong to kuntani ang chopper para nga magasugat kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos. Ang H-125 Airbus helicopter nag-take off sa Manila Domestic Airport sa Pasay City alas 6:17 kahapon sa ngaga padulong sa may Barisin, Quezon. Kaya dito nagtener kag upod ni Carlos ang iyang pamilya. However, pila ka oras matapos nga nag-take off ang ining eroplano o ining chopper, nagdeklarar ang control Banwa nga sini ang missing and then nalocate ang crash site pasado na alas 8 ang takna sa aga. Kaya yara sa may administrative mission na flight ang ining chopper sa nga ini ang naghugpaas. So sugaton ni kuntan ni si PNP Chief nga sa may Quezon sa weekend para sa private time with his family and gin-confirm ini ni PNP spokesperson na Police Lieutenant Colonel Jean Fajardo. So wala sang available ang domestic and commercial flight. So amo ni ang desisyonan na lang o amo ni abi ang napamatunan ang siya ang ining sugato na lang sang chopper. Ang duwa ka mga chopper available for disposal sang PNP chief kaya tinormal naman lang ina siya mo. That is why ang ginasugat dito sa may area sang Quezon province ang pinuno sang Philippine National Police. It took rescuers several hours para nga malabot nila ang ining mountainous area kung sa diin na nag-crash ang ining chopper Banwa and then napilaman na kaoras ang ila nga kinahanglan para nga madala ang ining mga biktima padulong sa may ospital. Ang pilot and co-pilot Police Lieutenant Colonel Dexter Vitog and Michael Milloria ginadala sa may Claro M. Recto Hospital sa may Infanta, Quezon. And then ang crewman nga si Police Patrolman Alan Noel Ona amo ni ang gina-identify nga lone fatality.
So ginadala naman ni ang ining duwa ka mga napilasan ang pilot and then ang co-pilot dito sa may General Headquarters ng Philippine National Police sa may Campo Crame. So ground na sa PNP ang apat ka mga Airbus H125 helicopters kasunod sining nasambit ang insidente. Nagligad ako madumduman nato na sang tuig 2021 naghugpaas man sa may area, I think it was in Batangas, ang ining chopper sang Philippine National Police, pero buhi to ang kalabanan upod naman si Archie Gamboa bala, our former PNP chief, but timayara gito sang isa nga napilasan kasunod sining nasambit ang insidente. Kadamo man based ang mga ginadugang diri sa assets sang Philippine National Police, including nabanwa ang ining Airbus. But unfortunately, nakasugata sining insidente and then naghugpaas dito sa may area sang Quezon. Nakapagkikita naman actually si PNP Chief Leonardo Carlos sa sining mga nagkalapilasan kasunod sining insidente. However, tikinanglan na pa nila nga mag-tener sa may hospital Banwa because may dapat na rin matagan sila sang atensyon na medical. In fact, ginatagan na panigan ni isang ining dugang bala, ginakargala ni sila sa duyan bala, pahalina dito sa ibabaw. Panaogan na halina sa may crash site. In fact, dala paniganin nila na recover pa bala ang uniform ni PNP Chief Leonardo Carlos sa may area kung sila nag-crash ang ining aeroplan, ining chopper. Kung balikan natin actually 2021 ini na-acquire sang gobyerno sang Pilipinas sang time nga to February 2021. Again, pahayag ni PNP Chief Dibol Dalsinas nga ang PNP Special Action Force Air Unit formally ginbato na nila ang delivery sang bag-o tatlo ni tanana ka mga H125 Airbus single engine turbine helicopters from Airbus Helicopters Southeast Asia sa may Manila Domestic Port sa may Pasay City. Ginbakal ini sang gobyerno sang Pilipinas gamit ang pondo sa idalom sang General Appropriations Act of 2019. Ang bag-o nga police helicopters with registration numbers RP2420, RP6088 kag RP9710 amo ni ang ginbakal dugang dra sa mga assets sang gobyerno sa Pilipinas and ginhatag sa may Philippine National Police kahapon. Amo ning isa sa mga nag-crash RP9710 na nag-crash kahapon sa amo gid ni 1 year after nga procure sang gobyerno sa Pilipinas ang ining choppers. And ginapamtang sila nagligad sa may PNP South Air Unit hangar sa may Manila Domestic Airport. So, 7 na nikwenta ni ang H125 Airbus sang PNP, duha ka R-22 Robinson Place helicopters, kag fixed wing trainer aircraft. Tanan na station dito sa may Metro Manila. Una ni nila nga target nga deploy ang duha ka mga choppers sa may Central Visayas and then Southern Mindanao, kag isa naman sa may Northern Luzon. Ang Airbus H125 ginagamit ni sang police kag air medical services around the world.
including na ang air methods which owns H125, H130, ang H135 kag ang H145 sa ila nga fleet. However, unfortunately, a year after nga na-procure sa gobyerno sa Pilipinas, isa diri ka H125 Airbus ang nag-crash kahapon dito sa may Quezon. While ang ginanigin na plaster nagligad sa PNP sang time mga to di bolsinas mga to na PNP chief o napilagi diri nga ginagasto sang gobyerno sa pagbakal na to na sang tatlo ka mga shoppers. Kahapon na sulingan nila tino malayo man ang lakata sang panahon dito sa may Quezon and then nagaulan-ulan and the report pagkatapos sang na missing banwa nga nagahugpa sang ining chopper sang PNP. 10 minutos sa nakaligad or ang 20 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagkabalikan nato na banwa istoryahan na takay na talana ng pirmahan ni President Rodrigo Duterte ang ining SIM card registration na act ako na kita magbakal sang subscriber identity module o kon SIM card para sa aton nga mga cellphone ini ang rehistro na. Atensyon sa mga scammer o kon sa mga nag-own sa nagalain-lain nga mga SIM cards. Akadamo sa mga SIM card nga kabo ang nagapanginto. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang kasi. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 28 minutos na nakaligada sa taknang alas sa 8 saga. Pabalikan natin sa pagpangalagad ng bombohanay big time. Ginaulat na lang nato na banuang pirmahan ni President Rodrigo Duterte ang layi or ang hangna para manginabugol sa nangalayi parang ang tanan ng mga Pilipino o kon ng mga citizen sa nga rin sa Pilipinas nga nagabakal sa SIM card ang or igarehistro na. And karamo rin sa mga nagapanawagan nga ini ang i-veto sang presidente. Because may mga naglain-lain man na sila nga mga rason ng ini ang
threat sa aton na tawanan nga kinamatarong sa aton nga kinamatarong para sa privacy and may mga users man of course nga nagapabor kag amo gini man ang gusto nila nga mayara na sang SIM card registration para nga kung magbakal ka dira sang SIM card iga require ka sa mga information nga ini sang telco sining tatlo ka mga telco pili ka lang na dira kung sa diin man ikaw mabakal sining tatlo ka mga telco nga nag-operate diri sa aton sa Pilipinas. Kay man ang rason man niya sang iban timayo managani kay ang mga nagapangtunto bala nagabakal sila sang SIM card and then mangsasko pagka nagmadinalagon na sila ihaboy naman to nilang ginbakal nila nga SIM card bakal naman sila liwat. Kahapon na ba pila ka mga grupo nga nagbatigayon na sang protesta sa tubang sang Department of Information and Communication Technology sa Quezon City para nga protesta ang ining SIM card registration na act nga or bill nga pagapirmahan na palang ni President Rodrigo Duterte. Siyempre, isa dira sa mga nagapamatok ang cyber security experts nga nagasiling nga mayara dira sang kahangawan sa aton nga privacy and security and might not even work because sa sistema diri sa aton sa may pungsod na Pilipinas nga daw kadugay kag hindi abi systematic. Isa dira sa mga nagupod kahapon ang Computer Professionals Union and iban pa nga mga grupo nga temo ni mga ginasinggitan na nila. But mayon ni kumaistorya nato na sa natin simbaluan na taman kung ano dira nga provision ang hindi nila gusto sa SIM card registration bill nga ginahulatan naton if it will be passed into law. This will require all buyers of SIM cards to submit their personal details sa sini nga mga firm kagining information ang iga-store sa SIM card database. Nasa kabilang linya yung pinuno ng Public Information Committee ng Computer Professionals Union, Kim Cantillas. Live po tayo sa Bawang Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Welcome, Kim. Good morning po sa inyo. Good morning po. Aha. Kahapon na mga ilan po kayo yung nagrally doon sa harap ng DICT office? Umabot po ata kami ng mga 50 po. Okay. Composed of mga ano-anong grupo po ito? Opo. So, iba't ibang progressive groups po. Nandyan po yung CPU, syempre. Kasama rin po namin ang AGHAM, ang KMU, Anak Pawis Party List, Bayan Muna Party List, Kabataan Party List, pati yung nakikita nyo po sa mga picture, yung Alter Media, Nara Youth, tsaka po LFS. Okay. First po ito na protest ninyo? Itong taon po, opo. Itong taon. Pero siguro masusundan pa? Tignan po natin kung ano po yung mangyayari sa mga susunod na araw. Okay. Kim, pwede po ba ninyong ma-turn on yung video ninyo? Sige po. Sige po. Para makita din po kayo ng ating mga viewers. So, magsasagawa kayo ulit ng another protest hanggang hindi pa napirmahan ng Pangulo yung SIM card registration bill. Titignan po natin kasi may iba naman po tayong mga aktibidades pa, no, para ipaliwanag pa yung nakikita nating mga dangers nitong SIM card registration bill kasi yun po yung hindi pa nakikita ng marami sa ating mga kababayan. Aha. Kagaya po ng ano yung mga provisions doon sa bill na hindi po ninyo gusto? Bali, hindi siya piling mga provisions lang, yung mismong pagre-rehistro ng SIM card para lang maka-avail ng mga services ng telco. Kasi pahirap din ito sa mga mamamayan na halimbawa yung mga walang government ID o kaya hindi rehistrado sa PSA ay may hirapan pong maka-avail ng mga SIM card dahil nga wala sila nung mga government ID na kakailanganin para sa
pagkuha ng SIM card. Mhm. Bukod din dito, nakalagay dito sa bill na ilalagay sa isang sentralisadong database Opo. yung lahat ng datos dito sa SIM card registration. So, nakita naman po natin na yung gobyerno natin ay ilang beses na ring nahack. So, wala po tayong tiwala pa na kayang protektahan ng ating gobyerno ang ating datos. Kasi pwede itong ibenta sa mga black market, yung datos natin. Pwede siyang magamit para sa mas malalaki pang mga cyber attack. Okay. Tapos meron din po ditong provision sa bill na parang binibigyan niya ng luwag ang ating mga law enforcement agencies na gumamit ng spoofing sa mamamayan. So yung spoofing po ay parang pinapamukha na nanggagaling sa isang legitimate na source. Okay. Yung isang mensahe or tawag. Ayun po, criminal dapat siya na ituring, pero nagbibigay nga po siya ng luwag na gamitin ito ng law enforcement agencies. So, lalo na sa political climate natin na may mga tina-target talaga ang gobyerno na gusto nilang patahimikin. Nakikita natin... Red tagging. Opo. Halimbawa, yung isa po, lalo na sa mga kritiko nito tsaka sa oposisyon, pwede itong magamit laban sa kanila at magkakaroon din ito ng chilling effect na makakaapekto naman sa ating karapatan sa freedom of expression. Okay. So, yun lang po. So far, yung tatlong major. Po. Yung bill din po kasi, base din dun sa mahabang title niya ay gusto niyang i-eradicate yung mga krimen na may kinalaman sa paggamit ng mga SIM card ng social media. Pero hindi kasi epektibo ang ganitong aksyon kasi kahit sa ibang bansa wala pa namang napapakitang ebidensya na nakakabawas nga talaga ng krimen itong SIM card registration. In fact, tumaas pa nga ang krimen, lalo na yung identity theft. Okay. Tapos nagkaroon pa ng black market para sa mga unregistered SIM cards, halimbawa sa Pakistan. Aha. Ayan po. Kasi yung sinasabi dito, yung iba kasi gusto din nila kasi maraming yung mga nang sa scam. So, bibili sila ng maraming SIM card and then pag may nabiktima na, itapo na yung lumang SIM card and then bili na naman ulit. Hindi po ba kayo pabor doon? Hindi kasi natin siya nakikita bilang makakapigil talaga sa pagsasagawa ng ganong mga scam. Kasi kung hindi naman sila bibili ng SIM card, baka naman ay magnakaw sila ng cellphone. Yung maiksing panahon na hindi mo nare-report na nanakaw yung SIM card mo at hindi siya ma-deactivate ng telco, pwedeng gamitin yun nung nakakuha ng cellphone natin. Tapos, baka nga mahirap pang i-defend na hindi tayo yung gumawa nung pang-scam kasi nga meron na tayong record na tayo yung may-ari nung phone number. Opo. So, yun yung isa sa mga worries na ninyo na yun nga, baka manakaw talaga ay yung phone kasi marami yung mga snatchers. And then, gagamitin nila yon para makapang-biktima sila ng iba. Hindi na nila kailangang bumili ng another SIM card. Apo. Gagamitin na lang yung cellphone. Pero yung sa siguro ma'am, yung para doon sa mga law enforcement agencies, pag yung isang tao ay may nagawang krimen lang naman. Pero pag wala ka namang nagawang mali, wala namang safe naman siguro. Sana po, safe nga. Pero yun din po kasi parang yung etong bill na to para siyang ina-assume niya na lahat ng merong SIM card ay may balak na mang-scam. Pero 'di ba, iilan lang naman po siguro sa populasyon natin ang may ganoong balak. Yung mas delikado kasi dito yung
na nalalagay or na-expose tayo sa risk kasi nga kinukuha yung datos natin tapos ilalagay siya sa isang sentralisadong database Opo. na pwedeng ma-access ng gobyerno, Mhm. pwede ring ma-hack, at hindi natin sigurado kung saan nila maaaring gamitin yung datos natin. Doon ma'am sa mga terrorism, for example, doon sa bombing, di ba mostly cellphone yung ginagamit nila. So, tawagan yung phone na attached doon sa bomba at ito po ay sasabog. So, kailangan ng phone ng SIM card. Pero hindi po ba mahirap para doon sa telco to identify kung ano yung number na ginamit doon? Siguro mahirap, ano? Siguro po kaya siyang ma-identify kahit na walang SIM card registration. Pero kung halimbawa meron ngang SIM card registration, pwedeng gawin ng mga terorista ay bumili ng SIM card na mula sa ibang bansa na naka-roaming tapos yun yung Okay. gagamitin nila para pantawag. Aha. Doon po naman sa mga text scam, wala po bang maitutulong itong SIM card registration para sa inyo? Pwede naman po sigurong makabawas pero ayun din po yung mismong implementation ng SIM card registration, sa ngayon kasi ina-assume natin na bago ka mabigyan ng SIM card ay talagang yung totoong identity mo yung maire-record pero meron mga iba't ibang paraan para pekehin din yung mga dokumento para makakuha ka pa rin ng SIM card nang hindi ginagamit yung totoong pangalan mo. Okay. So, may mga lusot kumbaga yung etong SIM card registration tapos nakasalalay sa mga telco na maayos yung implementation ng SIM card Law. registration. So, parang napakabigat naman na responsibilidad din sa kanila na masigurado nga na lahat ng bibili ng SIM card o na merong SIM card ay na verify yung kanilang identity. Siguro po dito, ma'am, mas ma-identify, mas ma-verify siya kung yung i-require talaga is yung national ID. Tapos, full swing na yung implementation ng national ID doon sa lahat ng mga offices and yung mga establishments, meron silang capacity to scan yung ID na yung bearer nun talagang siya yung nasa ID. Yun po siguro ay kung maayos din yung implementation ng national ID. Okay. Sa ngayon, kasi registration pa lang tayo eh. Opo. Most Filipinos, wala pa rin po tayong national ID. Kasi Opo. pwede lang naman po na pag wala silang way to verify yung identity ng bumili ng SIM card, pwede kang mag-present ng another ID, ng different ID na hindi iyo, na hindi sa'yo yung ID na to. Opo. So pwede pa rin palang mapeke. Kasi hindi naman honest lahat. Kumbaga yung mga may gusto po talagang gumawa ng masasamang bagay, makakahanap po talaga sila ng lusot dito sa SIM card registration. So para sa inyo, ma'am, mas mabigat yung mga disadvantages nito kung i-compare doon sa mga advantages? Opo. Pero may nakikita pa rin po kayong advantages dito. Siguro po napakaliit. Kagaya po ng ma'am, yung maliit na yon. Pwede po siguro nga mabawasan ng konti yung mga small time na na mga scammer ganyan. Pero yun nga po, parang ang trade-off nun ay malalagay naman yung datos natin sa risk. So ma-expose tayo sa risk. So pwede naman po sigurong makahanap ng ibang paraan para makaiwas dito sa mga petty crimes or sa mga mas malalaking krimen na ginagawa ng mga sindikato. So mas mabuti po na aralin po natin siya kaysa basta-basta po tayong nag-a-assume na may parang blanket solution para sa lahat ng mga ito pero nilalagay naman natin sa panganib yung mamamayan.
Kasi ma'am, pag mayroong mga experts tayo dyan sa Department of Information and Communications and Technology, mas expert pa rin sa kanila yung mga hackers. Opo, nakita nga naman po natin na halimbawa kahit sa mga private companies na mas mataas yung antas ng seguridad, halimbawa sa mga bangko, nahahack pa rin sila eh. Opo, kagaya Kasi ng wala po- BDO just last month. Opo, kasi wala po talagang perfect or 100% secure na sistema. So Okay. makakahanap at makakahanap po ng butas. Pero hindi po kayo naniniwala na yung mga may balak na masama, siguro may agam-agam na rin doon sa kanila. Paano pong may Pag may SIM card registration na bill. siguro po parang isang obstacle lang ito para sa kanila, pero hindi naman sila mapipigilan kung ito talaga yung gawain nila. Aha. Pagbigyan nito po ma'am, for example, naipasa po itong bill into law na ito, signed into law by the President. Meron po ba tayong capacity na yung caller, kagaya po na makikita natin sa mga movies, na kung saan ka tumatawag, matrace yung iyong location? Pwede po siyang magawa. Pwede po. Opo. Okay. So para doon sa mga kriminal, mas madali kaso lang baka maghanap naman ng ibang number. Opo. Tsaka baka sa atin din naman magamit yung ganoong technology. Aha. Okay. Sige, ano po yung panawagan ninyo in behalf of Computer Professionals Union para kay President Rodrigo Duterte? Nananawagan po kami kay Pangulong Duterte na sana po ay i-veto itong SIM card registration bill. Okay. With this, maraming salamat po sa time ninyo dito sa amin sa Bombo Radyo Bacolod. Kim Cantillas, good morning po sa inyo. Good morning po, maraming salamat. Maraming salamat kay Kim Cantillas, ang pinuno sa Public Information Committee sa Computer Professionals Union. Isa sa mga nagpabatok rin sa may SIM Card Registration Act, kaya ginapasar na niya, aprobahan na niya sa duwa kapanalgan sa Kongreso, sa Kamara kag sa Senado. So ini ang natalana na lang pirmahan into law ni President Rodrigo Duterte. That is why ang temoning mga panawagan nilang i-veto sa presidente ang gining SIM Card Registration Act. Sa handom banwa nga mas ma-eradicate ang criminal activities nga ginabuligan or sa bulig sa mobile phones, and then the internet or other electronic communication devices. Iba na binaderati kadamo sa mga SIM card nila. Yan nagpadala sa mga text scam. Likod na blabo mo, Anthony, sang scam sa text. For sure, nakabato na kamo nagligada mo nga mga inadlaw. Ginalakipan ng mga criminal activities, sang terrorism, text scam, unsolicited, indecent, or obscene messages, bank fraud, trolling, hate speech, and ang pagpalata sa digital disinformation o kon ang peke nga balita. Iba na binadrate kadamo sang baklo na nila, and then kung makapagtuinto na ni siya, makapangatunto na bala sa amoni nga number, so mabakala naman na sila sang lain na naman ng SIM card, and mangita naman na kung sino mga biktima ho na nila. That is why ang kanabo man niya sa mga nagapabor diri banwa, and mga nagasiling nga this is a measure para sa promotion sa security sa aton nga pungsod. It is just timely and fitting given that various technology-aided crimes are rampant in the Philippines today. Siling sa pila ka mga miyembro sa aton nga Senado. Pero kung sa bagay, tikaway ka man lang niya sa iba na darang nga mga malain nga mga ginatuyo bala, o kung na malain na siniya banwang nga mga
plano, may bentaha man iniya sa aton. In fact, kalabanan naman na gani o kung may grupo and kuana bala portion sa aton sa nga population nga ginamaintain na gida nila ang isa lang gida ka number. So for example, ang imo nga SIM card o kadaan na gid bala 10 years, 15 years na siya, kadto ka lang sina sa may telco mo bala and pa-stand mo lang dito ang SIM card but same nga number. Ako number dito pila na ni ka years, siguro mga 15 years na ni or lapit na 15 years. But ti amo lang managyapon kay kung kaysa kasabad no magasagad ka inform bala sa imo nga mga kakilala. Kaya mo lang manigyapo or nagailis na ko number, please disregard sa nga una, this is my new number. And dere kung ini siya ang manginisa na kalagi, matag kita sinasang personal information sa mga telco. Kung sila ka man niya nagbakala sa imong SIM card. However, mula ng isa sa mga challenges para sa mga telco man, abisar pa nga nagpasalig na sila sang suporta dre sa may SIM card registration. But mayo gid sini siguro kung tanan na gid bala nga mga Pilipino, mayroon sang national ID kag may kapasidad ang ining tanan nga mga opisina, mga establishmento nga mag-verify nga ining ID nga ginpresentar o ining tawo nga nagapresentar sang amo na nga ID ang isa lang. Parang masiguro gid bala kati syempre mga Pilipino yang nga dati wisan din ka man lang yang nga bahin isang kalibutan mga creative ya mo kag susperte gid ya kaalam mangita ganaya sang lusot. Pero may dugang nga pagidadapat dara nga mga tikang and mga strategy na pag-obrahon ng aton sa gobyerno to make sure nga hindi ang ining nagkuha o nagparehistro para sa pagbakal niya to sa SIM card hindi man pang-tunto lang. Kaya amo na sila nga nato na bala pwede ka man lang niya makapresentar ka makapakilala yang lain niya mo. Para lang ka makabakal ka sang sinaya nga SIM card. Di ko mayroon sang national ID amo to nga explain sa ato na bala ni Sir Luis Gonzalez, our chief statistical specialist nga tanan nga mga opisina is either may device na sila dira or may access sila sa database for the national ID nga pag-enter mo sa PSN number niya or PhilSys number ma-appear na nila na ma-appear na dira dayon. Nga amo ni nga number amo ni siya nga tawo. For example, blank kay tita 10 na siya kabilog si Erlyn Bayonita ni. So kung ginpresentar na niya sa imo amo na nga number, yet lain tong tawo ang nag-appear dira sa database kag lain man niya nga person nga dira sa ID, ti mabalaan nga hindi gid na ya ikaw. Pero kung nag-batch man lang, so ti wala na ya sang problema. Pero kung iban siguro nga mga ID diri ang iga-require, malutsan na gid. Nga hindi ang nagbakal ang gin-presentar niya nga ID. Pero kung tawon naman naton ang mga provisions ning SIM card registration bill, kadamo man sang mga maka-benepisyo. Sino kadamo man sa mga advantages. Sa muna sining tabala, nga kuway ka man lang yung plado, yung nga magubrad dira sa mga terorismo. Kating iba na dira, cellphone naman ginagamit, na ginapa-vibrate ng cellphone dito. Nga ara dito sa may nagka-attach kung gina-appeal sa bomba, bala. So, syempre, pag tawagan mo sila, lupok. O kung kalabanan na nadidrite mang sasko, especially ito sa nguna nga uso-uso pa mga textmate bala. Subong tiway na mo kay messenger na ganyan subong. Babakal ka sang SIM card and then mangita ka to sang biktimahon mo nga mapakilala ka nga lain man niya nga tawo. Pero pag kit anay na ninyo, kung lang tawo niya to, so kung sakto, kung siya man niyo, kung taho man niyo, kung gwapo man niyo,
Tingin ba na ganin dira love scam pa nila eh. Ina ba lang una-una ti ipresentar na dala sa imo aboning trabaho niya. Aboning isa sa mga pandam sa aton bala nagligad sang cyber security or cybercrime unit sang Philippine National Police. Especially kung ang ining tawo nagpakilala nga soldado siya, ara siya sa Pakistan, ara siya sa Afghanistan, yung mga nakutkutan sila itong mga bulawan to, may kung ano-ano pagindadara nga nagapangita siya kuno isang mapadalaan o kung manubli, ti padalaan mo to siya sa kwarta until such time nga dako na galing kantidad sa kwarta nga ginapadala ni mo dito, kiti para iproseso. O, tapos may nagbayad naman sa customs ko, no? Mayaraman yan direct, kita nyo siling mga mensahe nga niyo. At chance mo na maging milyonaryo, maglaro at manalo. O, so mayara pag ginadarang ginapadalaan ka nga na-hire ka bala, you are selected as part-time or full-time staff. So, ma-apply ka sa morning link. Hindi yan na lang ninyo na pag-sapakon na banwa kay way gidanaya sang kamatuoran. In the first place, na nag-text sa inyo, ining 11 ka mga digits. Dason, way ka man niya sang gin-applyan, paano ka napilian? Amo man na sa mga nagpadala sa mensahe, bala, nga nagdaog ka sang 300,000, 500,000, kahit sa morning promo nga mo yung gin-intrahan na ko, no? Tinapatawgan mo nga mo nga number para nga maproseso mo ang imong daog. Ti upamang kuton mo gadanay mo kaugalingon. Nag-fill out ko to sa raffle nga form o kung wala, dito wala man. Kung may ka malang sa ginintrahan, hindi na lang pagsapakon. Para hindi ka mabiktima sa mga scam. Magluwas lang gid ko nag-intra ka sa promo sang bombo. Nga na lawagan ang imo nga pangalan on air inaya premyo mo nagahulat na gadariya sa imo sa aton istasyon. Pero kung sa text man lang, nga siling congratulations, you won 500,000 pesos. Call or text this number to process your prize. Ibuyayawan na lang. Ako yung bubuhato, kinabuyayaw ko na yan mo. No, pero ti mga kwa nagyapon tiga ti kulo nagyapon. Bantayan din nato na kung ano mangina desisyon na dari ni President Rodrigo Duterte para wala na yung aton. Kung way ka man lang yung maginahimo nga malain, siguro way ka man na daraya sang kangawan gid. Kung din siya ang maaprobahan mapirmahan ni President Rodrigo Duterte into law, dapat may mga security features man na dara nga gamiton or pagagamiton ang mga natungdan nga mga ahensya sa gobyerno. Kung perte, pag nadaraya ka, so, pog ya kag eksperto, pag mga hackers, medyo hacker expertise man nadara ang kwaon sa nga DICT. Para maproteksyonan kag way kada sang kangaw ana bala sa aton nga mga personal information. 2 minutos ang nabilin antay sang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report na ni Bombo Franz Andro Borgos kag Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidant 10 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time sang duha na kaligad o duha na kabulan ang nakaligad na banwa mayara sang mga nahalitan ang mga mangunguma and bisan pagkande mga livestock raisers dira sa may southern Negros. Kadungan na sang pagalabaya sang typhoon Odette sang Disyembre 16 hasta Disyembre 17. Disyembre 16 sang gabi hasta na Disyembre 17 sang kaagahon. May mga lugar dira sa may Cheeks area nga ginabaha including ang siyudad sang Kabangkalan, ang Ilog, and then pakadto na sa may banwa sang Hinabaan, magluwas na gid siguro sa may banwa sang Candoni. Kaya kadamol sang ulan na be pagka Disyembre 17 na sang aga. Nagbati kayon man sa aerial survey ang mga naglain-lain nga mga ahensya sang gobyerno and then subong tiginadihon naman ang pondo para sa year 2023. Sang naglabaya si Typhoon Odette, napasar na to ang pondo Kaya mostly ang ining pondo nagikan sa mga naglain-lain nga mga ahensya sa gobyerno o kon departamento. For example lang sa may Capitol. Ang opisina o kanang departamento or ang division magasubmit ina siya sang ilang proposed budget para sa following year dapat antes ang July. So i-ano na siya dayon endorso sa may executive department which is ang opisina sang gobernador. And then iga-endorso na sa may sangguniang panlalawigan para sa deliberation nila. Pagpatigayon na dira sang budget hearing o kon committee hearing para nga before matapos ang current fiscal year, aprobado na ang pondo para sa following year. Kaya kung hindi maaprobahan paro dira sa may banwa sang Isabela, magagamit sang reenacted budget. Bot sa lingon, kung ano ang pondo sang nagligad nga tuig 2021, amuman ni ang pondo nga pagagamiton para sa tuig 2022. Why na sang dugang dira. Magluwas lang gid ya kung magkambyo dirang pinsar sang sangguniang panlang sangguniang bayan, sangguniang panlungsod o kung sangguniang panlalawigan, and then tiaprobahan nila. And then, kung may kulang sa pila ka mga quarters sa dira antes matapos ang current year na naman, aprobahan lang ang supplemental budget nga hingyoon sang executive department. Diri sa
dihon na kag ginapresentaro sa nga pondo sa Department of Agriculture para na nga ma-include sa aton nga national budget sa year 2023 mayara na sang mga ginadihon kag kalakip dari ang pondo para sa rehabilitasyon o kon bulig sa sini mga mangunguba nga naapektuhan sang Typhoon Odette. Kahit kalaban na nadara mostly nga napanagtag bini or seeds and subong tinilagyan mo na bekadako ang ayuda para sa abono. Although tiyan mo ginantani ang ginahinyo sa mga kotoran naton ng mga farmers because kamahal sang abono. Pila ginabala gina-propose nga plano or budget para sa mga Odette hit areas ilabi na diri sa aton sa may Negros Occidental sa Piyakalinya, Bombo Franz Andrew Borgos sa report. Kamin. Bomberlin matapos ni isang paghalit ni Typhoon Odette, no, halos laban nga mga kaprobinsyahan ng Trisato ang naapektuhan gid pala o kung as of now di pala managya po Bomberlin sa recover no matapos na nagigan yung tuig kung sa bulan sa Disyembre 2021 kung sa rin ni Bomberlin na eksperyensyahan no sa isa man di sa makilala man di o kung masiling di nga pinakabaskog na bagyo no sang nagligad nga tuig no nga naghalit Bomberlin sang pila ka mga probinsya kag pila ka mga pamilya kag individual nga nagkaladulaan gid mismo sang Palangabuyan kag na may araiban no nga siling nga tubing medyo masubuman Bomberlin nga ilang mga matabing nga nagkalamising o kung nagkaladulaman din kabuhi because sang sining nga kalamidad no kun ni Typhoon Odette. So subong Bomberlin ka ano na ni no sa sulod sang pagsulod sang 2022 may mga promisa ni ang gobyerno nga may posible din nga mga bulig na mag-aabot Bomberlin sa pagsulod sa sining nga tuig. So ari na no. Kahapon may nagpaagi man mismo sa pag tinapol man sang drain no pila ka mga sektor sa gobyerno diri sa aton especially sa Region 6 no kag isa na diri Bomberlin ang sa mga mostly affected laban Bomberlin tiyan mo yang Palangabuyan no so magsinig kita Palangabuyan siyempre negosyo no mga negosyo mga pananom tanan Bomberlin nga related man no nga masiling pinatumbing mapaidalo man sa sektor sa agrikultura kag diri Bomberlin nakaano no nakapangita man mismo sang dugang nga bulig kag inisyatibo ang sektor sa agrikultura o kun Bomberlin sa idalom sa Department of Agriculture diri sa aton sa Region 6 no so paagi ni sa ilang regional director sa kay ma'am o na kay Engineer Emeline Recupero Bomberlin nga ang regional director sa Department of Agriculture Regional Office 6 kahapon no tumay magin palabotis ng dako nga bulig no kun masilin aton may maayo man nga balita sa aton nga mga kotoran nga mga mangungupa especially diri sa Region 6 kay kabalo kita Bomberlin ang ruta ni Odette diri gid siya naglasla sa ato no sa Visayas kag may pila diri ka mga rehiyon gid ang ako na pila ka mga probinsya ang napektuhan no tapos nagsulod si Odette so isa diri Bomberlin ang Negros Occidental so amo ni kinatan-aw nila kag ang kusan pa pala Bomberlin na ilang target area para sa pagbulig no nga ayuda para sa aton nga mga mangunguma kag mga mangingisda. So ti Bomberlin ang proposed budget no ti isang last year ti may 1 billion pesos ni sa Bomberlin ngadto yearly bala o kon annual income. Bomberlin budget I mean no sa Department of Agriculture. Pero galing Bomberlin dito because man sa pila ni ka mga projects kag mga ginapadala man ding mga bulig sa mga mangunguma kag project ang sining ahensya no do medyo na Bomberlin dito nagamit na pala. So, after sina, no, pag-abot ni Odette. December na to, abi mo, no, Bomo Andrew. So, talipos-puson na kumbaga bala ang pondo? Amo gid Bomberlin, in Chakto gid. Kay, wala man to na-expectar nga si Odette nga magsulod mo, no? So, way man to naglao, mga Department of Agriculture, gid Bomberlin, nga mo nagali ang matuga nga halit ni Typhoon Odette. But, speaking of damage, Bomberlin, diri sa Negros Occidental, so isa ini sa mga one of the may potential nga buligan sa Department of Agriculture ang naton nga probinsya because Bomberlin so no mismo sa kay Ma'am Emeline Recupero do ginatan-aw gani nga diri sa aton gid may pinakadako nga damage bala sa bugos nga Pilipinas no kay diri gid nagbalbal si Odette dito hindi ko bala Bomberlin magnubos sa 6 billion pesos ang damage nga kintuga ni Typhoon Odette no so pila ni Bomberlin ka mga sektor tay mga
mangunguma kag mangingista, no? So nagsiling this Ma'am Remelin Recoter Bomberlin nga may gina-prepare sa nga budget which is not less than 135 million pesos, no? Ang 135 million pesos nga budget ni Bomberlin ukon nga ipadangat man nga bulig sa ato nga mga mangunguma kag mangingista, si Sanitary Bomberlin ang paghatag sang fertilizers, no? Mga abono dira, no? Kag mismo dugang pagit nga mga livestock so kung mga animal stocks Bomberlin. Kay ano ni Bomberlin kay sang nagligad to sa mismo ganit sa pag-check sang Provincial Veterinary Office diri sa aton dito may mga areas pala Bomberlin nga dili masulod, no? May mga livestock to gani nga especially mga baboy, baka, karabaw dira Bomberlin ang mga nagkalamatay man bla because ang halit ni Odette. So mo ni Bomberlin nga dugang nga bulig sang DA Regional Office 6, no? Pag-provide sila sa fertilizers and animal stocks, no? Why man ni Bomberlin gina-specify kung ano ni nga mga animal stocks, no? We know naman nga ang kalabanan nga ginasagod sa aton nga mga breeders dire, no? Baboy, baka, karabaw, kag may iba nga ni Bomberlin, may kabayo man, kag kung ano pagitara, no? Manok, kung ano pagita Bomberlin nga mga sapat rabi nga posibleng nga ginabreed sa aton dire nga mga breeders kag mga mangunguma man, no? So muna bala Bomberlin ang mga posibleng bulig, no? Nga ipadangat sa aton nga mga mangunguma kag mga mangingista. So nag-mention man sa aton si Ma'am Remelin Bomberlin nga actually hindi pa ni siya masilinggit kung saan o bala ma-release ang ini nga bulig. Kaya as of now Bomberlin ginano pa no? Do usar pa bala, do baki-baki pa bala. No, budget man ni Bomberlin kung paano ni nila ipanagtag but dako ni ang tsansa nga base sa land bank ni Bomberlin ihulog ang posible ni nga ayuda para sa aton nga mga manguma, no? So muna Bomberlin kinatun-an pagidugang sa nga DA even though nga na may na-propose mga budget para sa posible ni nga bulig para sa aton nga mga mangunguma. Kaya because Bomberlin sa Sinibe, gina-record ni nila Bomberlin no paagi man mismo sa pila ni ka mga number bala sa nga mga ano ni Bomberlin mga statement of damage bala, no? Sang isa ka banwa o kung syudad nga nagresulta, no? Kung nga because ang nga halit man ni Odette kag kung saan pa bala Bomberlin because of this emergency procurement amo ni ang rason pag Bomberlin nga naka-prepare sila, no? O kung naka-propose sila sang posible dako nga budget para ibulig sa aton nga mga mangunguma. Kaya gindeklarat ni Presidente Duterte Bomberlin tanang piladri sa aton nga mga areas especially sa Visayas do halos laban kay ginpaidalom sa state of calamity, no? Matapos nga naglabay si Typhoon Odette Bomberlin kag nagduga pag Ma'am Remelin gani nga ano ni Bomberlin, no? May ang BFAR bala ko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources makaambit man sila Bomberlin sa amo ni nga budget, no? Nga hindi magdugo man sa 10% nga bulig para sa aton ni nga mga mangingisda Bomberlin, not only for DA but also sa BFAR man, no? Not only sa mga nagapanguma but also sa aton ni nga mga mangingisda Bomberlin. Okay. Bomberlin may dugan rin nga pahayag sa ato ng Regional Director sa nga Department of Agriculture Regional Office 6 nga si Ma'am Engineer Remelin Recoter. Response Fund namon nga gintupol sa Central Office and we were given 135 million. Ang amon nga 2021 nga mga balances binakuan man namon sa Odette and then yung 2022 namon nga budget especially yung mga production services intended man siya sa budget ina sang DA Central Office yearly ga propose na ang DA sang 1 billion QRS fund, Quick Response Fund, nga naka-kwansa sa regular funds ng DA. Pero this early, ubos na ng 1 billion sa DA kay gin-divide na siya sa mga regions na affected siya ng Odette. Ang nakuha naton is 135 million. Tanan man na provinces, pero ang pinakadako ang iya sa Negros Occidental. Ang damage nila is ara sa 70% reported based sa amon na damage and loss. Importante may pundo. Later na lang kami makakuan kung pila ang ma-procure namon in terms of seed, kag mga fertilizer, kag animal stock treatment ina sa mga damage or mga mortality. Actually, nag-procure kami subong. Emergency procurement, kaya allowed man ang emergency procurement because of the
state of calamity na gin-issue ni President Duterte. So we are allowed for emergency procurement, especially ang sa production support services namon. To be master listed by LGU, based sa ilang damage report, kung may damage report, may sawo na, may farmer, may number of hectares sila nga report, at may mga tao, may mga farmers na affected sa typhoon event. Based sa amon nga kulang sa ini, galing kaya mo lang na ang available. So, gin-prioritize namon ang affected areas, particularly ang sa Negros Occidental, kay sila man ang almost 70% sang reported damage and losses, so about 6 billion pesos. May share man ang BIFAR sang 135. We provided BIFAR sang 10% or 13.5 million pesos para man sa ilang priority nga intervention, especially sa mga marginal fisher folk. So, replacement siya. Anyway, kung sa rice production, pwede man na siya magamit kung may tubig, sige ulan, kung may source with the water, pwede sila quick turnaround, especially those na samagan. Kung wala, mahulak sila sa wet season, which is May. Kag ang din-timing man namon ang rice farmers financial assistance, especially sa Negros, although kulang pa to kay pang-iya ka allocation para sa landbank, wala pa kaumpisa. Ano nun sa Iloilo, we are hoping na maka-umpisa na by March. Kag makapiyantiyan ang 5,000, especially sa rice farmers, 15 hectares and below, pag RSBSA registered. At the same time, ang Agricultural Credit and Policy Council has also an allocation of 75 million in which ang priority namon is yung sa red zone, meaning yung ginagyan din ni Odette, the reported damage plus yung number of farmers. Proportionate siya ang iyang allocation sa munisipyo ng Suban sa damage report at number of farmers. Okay, Ma'am Andrew. Perlin, no? So, mo to ang pagdugang man nga o pagdulong man sa maayong balita ni Mama Ramel Recotera sa atin nga mga nagahulat ng mga mangunguma o magigit ka. Pero sa next Berlin, year, no? pag din na siya, no, Ma'am Andrew? Correct mo Berlin. Yes, sakto gid, no? Kay last year pa ini siya nga plan. Kag do may mga sa ganito Berlin, do may mga nanabla nila, na-plot tabla nila. Kung paano ni i-distribute kag kung pilagit man di ang specific amount sa ato ni nga mga mangungumabla pong Berlin nga mga ilabi mga batod kay nagabasi man ni pong Berlin sa damage nga halit ang gitugan ni Bagyo Odette sa mangunguma kung may harap lang pong Berlin nga totally damage kay do kung do partially damage derapi ang ilaning nga mga talamnan derapi kag kung sa number naman bi pong Berlin sang mga livestock trabing ilang nga ginasagod no so ginaisip man na no kag kung mangin valid pala kag kung pwede sila Blabong Berlin makabaton sang bulik na nakikan sa Department of Agriculture Bong Berlin. Negros Occidental ang ito nga ng hardest hit. So for sure, diri man sa ato ng pinakadako nga changka sa pondo. Correct gid, sakto gid, no? So tanan gani Bong Berlin nga mga ahensya man sa gobyerno way labot sa Department of Agriculture ti ang mismong DTI ganito naga-target man gani Bong Berlin nga mag-atag man sang bulik wala sa mga negosyante, no? Especially sa ato nga mga MSMEs. No, so pag muna do laban gid nga mga government agencies nga nagasilingbing nga maghatag sa ayuda do alos sa Bong Berlin may mga allocated budget gid para sa Negros Occidental no because sa paglabay ni Odette Bong Berlin ti makita nato especially sa my Chicks area as of now under recovery sa gyapon no kag ginalauman da ng kuryente basi makabalik after 3 months or for how many months. So, manidiri Bong Berlin nga ang mga areas, no, o sa Chicks area, nga ginlabyan ni Odette, nga pag-itiapon, no, nagatingwa matagyapon Bong Berlin, nga makasurvive isang papano. So, tiyari mismo ang pila ka mga ensya sa gobyerno, nga magpadangat kisang nila nga duga nga bulig, no, para makabangon liwat bala, kang makabawi, no, sa mga nadula nga mga propiedad because of Typhoon Odette Bong Berlin. Okay. Sige, thank you again, Ma'am Andrew. Yes, Bong Berlin, para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time, Minis Bombo France Andro Burgos. Para sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, pa sa radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Franz Andro Burgos.
Inadeklarara kita sa idalom sang state of calamity mo diri sa may province of Negros Occidental magod sa halit ang ginabilin sang nasambit ang bagyo. So, mga natungda ng mga ahensya sa gobyerno, diba, sigaman lang plano and diho na darakwa na ng mga maayong igabulig sa mga affected sector. Ilabi na sa maya sektor sang agrikultura and amo gini mostly abing nga mga nahalitan. Because tinimagyan mo na kadako ang halit nga natuga sang bagyo sa may infrastructure diri sa ato na sa may Negros Occidental and iba na pang parte sa Western Visayas. 29 minutos sa nakalikad sa taknang alas 9 sa aga. Kahapon na arasto gilayon sang Bago City Police Station ang ining suspetsado nga nagatiro sa isa man na tricycle driver dira sa may gwa sang merkado sa may barangay Maaw and ang yangay nablos yara sa buong sa hospital arrest. Actually, ang una ginadali nga nagbaisay si Efraim Alinsuring kag si Jonas Lohan Tubong Banwa. Kaya hindi sila magkasugot, diba si ko nang isa, gusto naman magpark sa motorsiklo niya, pero kaginapa higad-higad niya abe, ining si Alinsuring, pero tudawayan nagkasugot. Di pagkatapos, actually nagbiya naman si Tubong Banwa dira sa area, pagkatapos mga tunga sa oras, nagbalik siya. Wala dira nagpark sa Alinsuring, tiging palapitan ni Tubong Banwa ang utod ni Efraim nga si Jomel Alinsuring. Kagway niya bala si Paa. Titimingan nun siguro nga nagsampot ni si Efraim, nakita niya tong utod niya ginasipa ni Tubong Banwa. Di syempre kung ikaw man utod, matambag agad. Pero, gintiro siya ni Tubong Banwa. Patay. Nagbiya dira sa area, si Tubong Banwa, sakay sa motorsiklo nga ginamaneho sa iya nga hinablos. Kung makita ninyo mo ni ginadayaw na ito nakaklaro sang CCTV, no? Ang CCTV camera bala dira sa may syudad sang Bago. Kaya nang maklaruhan mo gid balaya kag nami ang resolution. Kabay patanin sa iban nga mga LGUs sa butang bala sang CCTV camera. Pero gid sining dira sa may syudad sang Bago bala. O lang tawan niyo sa aton sa nga Facebook live. At least klaro gid balaya kag makabulig sa aton nga mga otoridad sa pagbatigayon sang investigation. Tinagbalagyo ini si Tubong Banwa. Pagalin nila dira tinagipululihan sa mga tao ginbato nila. Kita mo na to natabo na palagyo siya mo. Nagpanago siya dira sa may area sa ilagi nga lugar sa may Bakong. And then tinakaistorya naman siya kuno sa mga personal sa Criminal Investigation and Detection Group kag dira siya nagsungka. Tisubong si Tubong Banwa priso dira sa may Bago City Police Station. Ang inablos niya naman nga si Rene June Flores ang napilasan man kiti pagbiya nila dira sa may area tiro man siya sang isa man nakasoldado nga natabuan ng ara dira sa may area and then ti siguro na igo pag ginbato sa mga pumuloyo ti subong ara siya sa may hospital arrest araw ka klaro sa ato na video bala ahalin dira sa may syudad sang Bago because nga tinakuha sang CCTV camera ang ining nasambit nga insidente. Ti ano man gid bala ang ining relasyon na Tubong Banwa kag nanday Alinsuring. Kasi syempre kung nanak ka sa isa ka barangay, laban-laban nga ti kilalahay kalabanan nga mga tao kundi man gid tanan mo. Kundi man kamo kilalahay sa ngalan gid. At least familiar ka nga amo ning apelyado at ho taga diri man ning barangay. Siguro dira sila nga area ho. Kada amo na bati ko mo. Or kilalahay kamo gid sa itsura bala. Familiar gid sa imong itsura. Kita nyo sa may video gagin sipa yan ni
tubong banwa si Jomel. Ti syempre nag-aapin man ang iyang utod. Wa niya blaya tiruha. Ti tumbagid, patay-gid, dayon. Siguro ulo ganang igo niya. I-check ka na to ng dugang investigation na dari sang Baguio City Police Station. Direkta sa area mo Grace Lynn Lobaton. Sa report, kamin. Berlin, nagkatasubong sa Baguio City Police Station. Kagat sa natin sila nga pagkipag-angot sa suspetsado mong Berlin. Bomo Grace? Yes. Ha? Berlin. Sige be, kindly improve lang sa audio. Berlin. Di siya gakwa. Sa dito ka guro makwa sang audio niya. Berlin. Bomo Grace? Yes, Berlin. Sige be. So, Berlin, Na, better na. Okay. Try tagid Berlin nga makuha ang sideman sang suspect no sa pag luthang kagapon sa isa ka tricycle driver Berlin no. Ining suspetsado mo si Tubong Banwa no. Jonas Lohan Tubong Banwa. So Berlin hindi siya maghatag sa iyang statement kay according sa iya no amo na ang advice sa iya sa mga abogado. Okay. So, tiya naman na, Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin. But, ang aton sining nga mga informations nga nakuha, pagkadugangan ta na Bombo Erlin, manging kaupo ta dugay-dugay, no, ang chief investigator sa sining nga shooting incident na luntad kahapon sa Barangay Maaw, sa syudad sa Bago. So, Bombo Erlin, no, makaupo ta dugay-dugay si Police Senior Master Sergeant Hob Ogares, no, para nga makaruhan man no before panibala nakita ta sa TV no before sini may mga natabo pa after sina ang pagka-respond man no sa isa ka aktibo no nga membro sang Philippine Army. Berlin so ari na no si Police Senior Master Sergeant Hob Ogares Berlin. So sir prior sa nga natabo na upon nakuha sang Good morning kay Sir Da. Good morning, sir. From Berlin, no? Ano ang natabo, Gilson? So, actually, ma'am, ang sada sini, ang una-una gid nga natabo is, ang tulo sini, pagpil lang gid sa simple nga parkinganay, ibla sang single nga motor, pag tricycle. Then, dito, kumbaga doon naglalisign sila, guro, naglalisign si Jomel Alinturing, putod, sakay. So, nagmilalisay ni sila. Pag siguro, kasi kung damo mas ang istorya ang ginahaboy. Then, after sito, ining suspect, si Jonas, si Rini John, lakat man sila ya. Sakay man sila sa single nila yung motor, naglakat. Then, after mga 3 minutes, ma'am, nagbalik sila. So, pagbalik, si Jonas, atong nagtiro gidya, nag-aangkas na nagid siya sa single motor. So, pag-abot dito, nagbalik man siya mismo dito sa tubangan sa KC Hardware. Kasi din ako itong biktima. So, pag-abot dito sa motor, nanawag yung suspect natin si Jonas. Then dito, nakita ta sa CCTV nga si Jomel Alinsuring, sipa yan eh. So, pag sipa yan sa kay Jomel Alinsuring, so kay si Itraen, kay magulang, nakita yung utod niya sipa. So, ginagkatuan niya man ni si Jonas, agin sumbag, kapungol. So, dito, nakita naman sa CCTV ngayon si Jonas na tumba. After naging sumbag siya ni Itraen. After naging sumbag ni siya ni Ipraem, pagtindog ni siyang suspect, talaga abot sang armas lutang, katugin tiro yung rekta si Ipraem. So, natumba din si Ipraem. Then, pag tiro ni kay Ipraem, sunuran niya man tiro si Jomel. Pero si Jomel, swerte lang, nakapalagyo, wala sa maigo. Then, kiti isang tatay, ma'am, at tumanto ang tatay, kimiging bakal siya sa hardware. So, sang nagbalik sa kayang suspect na po nga si Jonas upod sa kay Rini John ang nag-drive sa motor. Tinguan pa ni siya taning alagson man sang amay, kita nyo sa CCTV, na dugin may something na ginhampak nila ang suspect. So, sang nagpalagyo na ang suspect, dito sa unahan mga 15 to 20 meters away lang sa KC Hardware, dito sa may kay grocery store. Ato dito ang isa ka tropa man nga members ng Philippine Army nga si Herman Marcito. Herson Marcito, I mean. So dito, pansamon nga inquiry sa iya. So according sa kay Herman Marcito, Herson Marcito, I mean, na sunod sa iya,
sang nakita iya nga nagadinalagan ang tao, nagasinggitan nga niya patay na ang tropa. So siya, as active members ng Philippine Army, so nag-active siya nga abiya kung paro ang nag-zero ini sa biktima. That is why, nasa nagtupong siya kag nakita iman mo nga nagapalagyo na kag may pusik kag nakita iman kung anong natabo. So dito pag in zero yaman yang sa motor. So according sa iya, at that time wala man sa ka-sure kung may naigugit actually sa atong nagsakay sa motor. So dito na ma'am later on, dito na mo na-discovered na after nga nadakpan na namon si Jonas sang pagkandak kami sa pursuit. Dito na mo na-discover nga ining si Rini John, ang motong driver, amot siyang driver, amot sigling may igo, hindi iya si Jonas. So ara siya subong sa South Bacolod Hospital ma'am. So yung nabayin sa lawas na igo si si Rini John ma'am, diri sa iyang to improve siya ma'am. Ang igo kay doon na yung M6 na lang yung gamit ng condition. Subong ma'am, may mga tropa kami itong gabantay, so under observation. Bisang army, tropa ya ang biktima sa shooting, damo ni sa opod. Ang kani ma'am ng army niya, siya lang giniya. Nakabuan lang gini siya. Ato dito kay mapabalik ni sa tan sa iya nga duty mo. So sa iya nga assignment, mabalik na ni siya. So nag-agi na siya sa kay grocery store. Para kung tani magbakal man sa mga pinalano niya prior sa magbalik sa iya nga duty. So nataimingan lang ni siya ma'am nga kapati siya po kung nakita yung tao na dinalagang kag iya nga antisipasyon niya is tropa biya po si Paro pala mamang biyot pa sa biktima. So sir, ang suspect Di nang igo ni Flores. diin ang igo. So si Rinjom Flores man ang igo ya do diri portion sa iyaman nga tiyan, no? So kay sa subong prior sa amon nga pag-follow up wala kami kadali-dali sulod kiti may mga protocol man ang ospital hindi kami sa basta no. Pero based information namon nag-gather do diri samter sa iyasan mamang igo. Sir, ang suspect kag ang victim kilala na nga daan. Hindi ma'am. No? So niyang biktima naton taga Purok Sampaguita, barangay Binubuhan ni siya. So ang suspect naton is taga Purok Sorghum 2, barangay Bacong, Davao City. Amo lang to gali ang pagkalisanay nila. Yes. Amo lang dito nga dapat pura. Yes ma'am, nag-time nga na lang ito yung sa simple lang gid nga away sa pakinganay amo lang ito pag amo tong natabo dayon. Momo Grace. Yes, Momo Early. Ano niya ang dala ni Tubong Banwa? Motor or tricycle? Ano ning dala ni Tibong Banwa? Motor ma'am, single. Berlin. So iyan ning motorsiklo nga ginmaneho ni Flores. Sino ni sir nga pa nag-iyas ang motorsiklo ang ginaman ni Flores? According sa amon information, ma'am, daw yan na siya ni Jonas Luhan, pero wala na naman ma-recovered ang gingamit nila. Pero sinugid ang una dito sa parkingan. Ang una sa parkingan, sir, ni si Jonas, sir? Sunod man sa kay Jomel Alinsuring, ay tricycle yung nadala nila mo. So bakal siya sa KC Hardware. Siguro mauna ni Gurutani si Jomel sulod. Kaso lang kay single lang man niyang yala ni Jonas. Pwede lang man medyo mo nakasulod. Guro dito guro nag-umpisa ang lalisay nila. Instead tani nga si Jomel Alinsuring yung masulod una, si Jonas ang nagsulod niya sa parkingan. So mo lang ng suguran sa nila. Anong tuyo ni Jonas? Sanit? Kaya bakal man sa ma'am sa hardware. So actually may resibo man sa ganito doon nagbakal sa wire. Okay. Anong armas ang gingamit? So based na recovered naman ma'am 45 caliber ang gingamit. Sa di na igo si Ephraim. Subong wala pa man pero subject pa na siya for verification ma'am. Bombardier? Di na igo si Ephraim uloged. Sa tiyan. No, sa tiyan na igo si Ephraim, sir. Yes ma'am. Left abdomen. Left abdomen, Bombardier. Okay. Ilang ang... Isa lang ma'am, maluntan siya po lang gitang nahangkot sa ating. Pero si Ephraim, wala ni siya tricycle? Si Ephraim, wala ni siya tricycle. Wala ni sila kanya uso. May tricycle niya. Bukod man yung tatay nila, nagbakal siya sa Stacy Hardware sa Approx Sulaban kay Mama mo. So, mabakal na sila kung taniman sa mga pinanangguro na sila balay sa hardware. Kumulang ito ang tabo. So, isa lang sila gali ka tricycle ng tatlo. Si Jomel, Ephraim, kag si tatay nila.
So isa lang gid ka tricycle ining si Efrain, Jobel kag ang ilang nga tatay. Yes, ma'am. Oo. Isa lang gini sila ya. Oh, nakatapos sila ba ka, sir? Posible sa pagtabo wala pa ma'am kay una ni sila halin ni Jonas mo. Wala pa ni sila kay di daw damo ni gurong ilagin makara si tricycle ang ilagin nila. Ulihin ni sila ya halin. So mo nga paghalin ni Jonas. So after 10 minutes na balik at pa sila Japon niyo. Jomel na kaniyang pamilya. Sa interrogation ninyo dira sir kay Jonas, iya gini kuno ang armas nga dala niya? So sir, sa interrogation niyo kay Jonas, iya man gito armas ang gingamit niya. Siyempre during sang ma'am, polisiya, dinaya mo. Dinaya. Pero kung magbase kita sa CCTV, dito man ako nakita nga mismo dito na halin si iya yung ways, dito yung gabon ang posibleng royal diretso sa biktima na to. Nga base sir, pag confrontation nila, o una nila tong bangigay, may armas na gid siya nga dala, no? Sir, sa unang bangigay nila or pag inaway pa nila, may armas na gid siya nga daan nila. Kung pagbalik. Kung posible siguro ma'am, kay kung gin-review naman ang CCTV, no, footage, so do sa unahan lang sa Sambanga, ma'am, nag-iso lang ni siya kag nagbalik mo. Hindi ko nagpuli pa sa kalayo kaya sa ilang balay. May dala na sa nga daan. Posible, may armas din siya nga dalan-daan. Ano ning trabaho niya, sir? Anong trabaho ni Jonas, sir? So, wala man siya, ma'am. Pero, based sa amon information, sa diri sa record namon, may mga kaso, may mga pending siya mga kaso actually. Ano nga mga kaso? Diri sa amon, may gin-file na siya frustrated. Na murder. Asong masaya na yung kapitan mo lang. Then, ang sa may Murcia, sa may mga pending, may siya nga kaso dito. Kamagan. Ano to nga kaso? Frustrated murder, sir, right? Yes, so muna sa mamang. For? Diri sa amon, ma'am, ambulan lang na binduman, ma'am. Kita pa sa Murcia, ma'am. So, may mga pending siya nga kaso. Anong may mga illegal siya, sir, nga mga operation? So, sa diri sa amon, wala man na siya, ma'am, na gano'ng yan. Pero I don't know, ma'am, kung sa specialist sa Murcia area, ma'am, kung ano ginang mga participants. Wala ni siya, ma'am. Kami, may lumilibing partner siya, ma'am. Actually, pag inamagap lang sa iya, so ginapit niya naman ng iyang living partner. Bomo Grace, sino ni ang gintiro niya dira sa frustrated murder? Sino gani, sir, ang biktima sa frustrated murder? Kasi kapitan ma'am ng Federico Gayagas na ma'am, ng barangay Bakong. Gintiro niya Sa Baguman. Gintiro yan, sir? Oo, gintiro na nila. So, that's why Thailand na kaso. Nila? So, sabihin. So, damo na sila ma'am na sa frustrated niya kaso. Damo na sila ma'am ang na-involved dira. So, damo na si Jonas output mo. Sa time na-hero na sila sa kay kapitan. Mga ano na siya nga year? Ano na siya, sir, nga tuig na tayo? Hindi na po sure, ma'am. Pero but may 2 years ago na Kasi barangay kapitan, Japon? active sa Japon. Yes, ma'am. Active sa Japon nga barangay captain sa barangay Bakong, ma'am. Sa bago na? Yes, ma'am. Sa di na nila gani gintiro? Sa diin gani, sir, nga location or area na tiruhan ning... Dito man mismo sa lugar ni kapitan, ma'am, sa barangay Bakong, ma'am. Okay. Sige, base sa kutob lang ma-recall abi ni sir, anong natabo to? Anong sitwasyon bala? Gintiro nila, ano oras, gabi, adlaw? Sir, sa balikan tanaw ang mga natabo sa ato palang adlaw. Ano man oras, sir? Na-remember mo? Ang amon nga station naka-receive ng mga 10:15 sang aga na mo. Naka-receive tawag halin sa kay Mrs. Rivera, tagiya na sang KC Hardware. Ay, hindi, sir. Ang sa kay Barangay Kapitan bala? Hindi na ko remember kaya actually ang investigador that time, doon takay na siya, ma'am. Okay. Kaya ang investigador sa hindi ako naka-record. Pero ano oras? Gabi? Or... Aga, guro mama. Hindi lang ko sure ha, pero basta do si late PSSG Noel Montaño na siya mga investigador. Pero nakakain. Sa diin to sa Sinigo, sa bahay, sa Yalawan. Sino? Si So, hindi lang. Pero basta may mga igo, ma'am, sa sari-sari nga bahay sa lawas yan. Siya lang man isa, no? Yes. Yes, si Barangay Captain lang isa, Bumerlin, ang victim sa amo nga time. Kag ang nag-lutsan si Siya, di may upod ining si Jonas.
Yes. So, meaning may killer instinct na gid na siya galibang mo, Grace. Yes, Marlene. Mayang tiro kilala gid kita siya. Hmm. Lapit naman lang dirang bakong, hindi. Lapit diri sir ang barangay Bako. Halin siguro sa amon, ma'am, mga from station, mga more or less 35 kilometers, ma'am. So, layo pa ba, Marlene? Layo-layo pa. Oo. Okay. So, incumbent ka na yung punong barangay. Liyo ko karon secure sang pangalan niya mo, Grace, ha? Asang punong barangay nga na ang ginatiro. And then, may mura siya pagid nga kaso. Yes. May more siya. Pag sir, no, nga kaso, Oo. pending case. Pero diri sir sa punong barangay, away to sila na inquest. Sa punong barangay, sir, nga case, wala ko sila ma-inquest. So, wala. Slab naman. Tapos naman. So, Oo. regular filing. Marlene, regular filing lang. Ang Regular. So, wala pang ilang nga warrant. So, wala pa sa samaran. Na, ano na sila? Actually, nag-hearing nga na sila, ma'am, kaya nagkansama na sa mo. Nakapiyansa Nagkansa siya. na siya. Frustrated murder, Marlene. Oo. So far, amo lang ng isang kaso niya dira sa Bago. Yes, so far, isa lang din kaso sa Bago. So, mula namang madumduman ko, ma'am, pero Pa-check sa kanibang Marlene Oo. kung other than sa barangay kapitan nga frustrated murder ng kaso, may harap pag pala. Okay. And i-check pa nato na sa may record sang Murcia. Medyo lapit na ni siya, sir, sa Murcia nga mga barangay. Ang Medyo- Bakong. Ang Hindi. barangay Bakong, sir, medyo lapit na sa Banwasang Murcia. actually, ang Bakong, ma'am, may boundary na sila sa Murcia. Boundary na lang ini siya sa Bago, kag ang Murcia, ini Bakong. Oo. So, may mga lalakturan na ma'am, actually, kung dira ka magagi sa Bakong, matabok ka lang sa ba, sa Murcia ng Sapya. Pero inaya si kita sa property. Okay. Sige. Ahay. Diri, kwan ginabi mo, patal, ginaming igo, diri ni Ephraim. So, Yes. gibawian gid siya sang kabuhi. Batang utod niya, naka-kwan siya, naka-cover Dalaga. siya bala sa may tricycle, no? Kung Yes, natawon Ma'am nato diri Bernie. sa footage. Wala siya maigo, no? Utod ni Ephraim. Delegate, si Jonas gani, siya lang gid na isa sa motorsiklo niya to or upod niya na ni nga daan si Flores, sir. Sir, si Flores ni kasi Jonas, halin sang una-una pa lang updanay na gini sila no hasta nga matapos ang Yes, ma'am. Okay, sa CCTV, pagbaka ni nila sa PC hardware, uupod ba nila nga duwa? Si Flores gid niya nag-drive nga Nakabo, daan. si Flores ang nag-drive na una. Sang pagtiro na ma'am, si Flores nang nag-drive. Mm-mm. Si Jonas sa muna siyang nagangkat na. At si Okay. Jonas yung nagtiro, si Flores nag-drive sa motor. So ginplano na gid nila yung nga daan niya mo Grace, no? Yes, Marlene, Istoryahan na gid sana nila kay- guro. Wala daan ang armas siya kay Jonas. Si Rene may armas. Wala, ma'am, wala. Marlene. By the way, Sir Ogares, kanami sa inyo dira nga CCTV camera. Iya gini sir sang city government nga Sir, nagadayaw gin-install. si Bomberling sa TV camera. Iya, ginapagayaan sa city government. Yan na ma'am, actually, sang PC hardware, gidyang CCTV, gidyang camera ang ginistol ka. Okay. But ang nagka-capture to sir nga do nag-U-turn sila sa unhan. Iya to yung sang ano. Pag U-turn nila sa unhan, sir, kasi na ito ginapagayahan sa TV. Actually, ma'am, ang atong sa U-turn niya sa unahan nga nagbalik sila, iya to dyan po ma'am ka PC hardware nga, no? Nga CCTV. Isa lang madilag Ang, TV. so, damo sa ma'am, angle nga makwa. Ay, so, both sides, may hara sila, no? May hara sila CCTV camera. Habon ning bentaha kung may mga naka-install sir no nga CCTV camera kag nami balang resolution. Bintaha din, sir, no, nga may amo ni klase na TV, kag nami ang mapuha. Yes, ma'am, nako ina permi nga bulig sa amon, especially kung ang crime scene or ang incident, after sa incident sila ma'am, may mga CCTV nga na-install, kay nako ang bulig para sa amon investigation nga ginagawa mo. Sige, madamo gid nga salamat adra kay Police Senior Master Sergeant Hob Ogares sa Bamo Grace. Yes, Marlene, madaming nga salamat, sir. Halin kay Bomber Erlin, no, at imo sa nipatatag information. Bali, Bomber Erlin. anday lang gid nagsungka siya sa CIDG or sila gid na nakadakop gali. So, Bomber Erlin, according kagina sa pahayag ni Sir Ogares, sila gini Sila ang gid ya. nakadakop through hot pursuit operation.
Okay. Sige. So, congratulations sa ila dira. At least way nila ginun tatana ba mo Grace until nadakpan on the same day, few hours lang nakaligad, humalin isang ginakometer ni Tubong Banwa ang krimen. Diba, junon mo, bago lang gani nakapiansa, nag-obra naman sang krimen. Ang magandang budlay ko mayara karmas, bla. Hindi ka makapugkong dito sa imong kaugalingon. Unless may mo na bla ka killer instinct kagidya mismo. Yes, to Berlin, kag hindi lang frustrated, kundi murder na gid Berlin, no? So, Gin panuhan na niya gida ni Abe. Yes, atong tan i-check kung Berlin kung may mga kaso pag gid nga sobra pa dira sa himo iya sang kagkapo nga adlaw kag sang naligad sa isa ka barangay kapitan diri sa syudad sang Bago, Bogor. Okay. Sige, thank you gid, Mamo Grace. Yes, so Marlene, live kita diri sa Bago City Police Station, ini si Bombo Grace in Nabaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Lobaton. Aton commendation na dira sa Bago City Police Station na wagi nila ginluatan hastang naaresto. Iniga si Jonas Lohan na Tubong Banwa nga mo ni nagpatay kay Efraim Alinsuring. Kung makita ninyo sa may footage sa CCTV camera, because sa siling tanati mo nakaklaro, abo ng bentaha para sa mga establishmento balakag iyaman sa gobyerno kung nang i-install ng marami man na bala high definition ng camera parang na may hangpo na kamanabala ka makabulig sa ito ng mga otoridad sa pagtumod nila kung na sino mga suspetsado sa tion ng mayara sang krimen nga pareho sini. Or kung nakamuman na bidra makawatan, paggarungkab pa lang nila, pagransa kanila, kundi makapture gid ang natabo. Pero kung na magtakod katod sa CCTV camera, nga buron pa, inang kung na kaysa brown out pa, kuha lang inaya, dekorasyon lang gid. So, kung lang tawon naton diri sa footage, ginabalikan na gidya kag pagsampot ni Tubong Banwa, wanya bala tindaki si Jomel. Ang utod ni Efraim, siyempre upod mo, utod mo, adagakadto man lang sila dara para magabakal, kuha niya tani, tulod niya bala ang suspect, pero kuha na siya, tiro. So, wanaigo sa may tiyan, nagaresulta sa iyang kamatayon. Sabong podadra naka-hospital arrest man si Rene June Flores. Inablos ni Jonas ngamo ni ang nag-drive sang motorsiklo nga nagserbe bilang getaway vehicle nila kay natiruhan na sang ginatiro sang isa man naka-soldado nga natabuan ng ara dira sa may area. Tiya mo ni wakagamay man nga mga bagay actually ina kaya kinanglan naman na dira pag paumod. However, kung hindi ka nagiging makapasensya, di mga kometer ka sang parosin. Hindi imagine nyo, sampaw-sampaw na mga kaso ni Tubong Banwa. May previous nga kaso sa paggatiro niya man sa incumbent ni ganing punong barangay, sa nga barangay Bakong. And then may ban pagig mga kaso dara sa may Banwa sa nga Morisha. I-check na nato na karon sa Bombohanay sa Udo. Kung ano mga record dara ni Tubong Banwa sa may Banwa sang Morisha. Amo ning iba natin dapat kung pwede pa ba nang makalikaw gid kung meron ka makabais right sider sa may dalan kay iba na dara ga bunot dayon sang armas. So tito talara naman na dira for sure hingagawon ni sang Bago City Police Station nga paidalo ba sa mga inquest proceedings para nga hindi na makagwa because when murder dara Banwa, that is a non-bailable offense. So, kung nakapauli na to si Jonas, or nagabiya na siya dara sa area, pero nag-U-turn siya, naging balikan niya to, tiyara ganang intent to kill. Na isa sa mga elemento sa kaso nga murder. Daw suminotol sa nga nabilin antay sa nga sa Diaz sa agad. Kulabo sa naangaton nga tiyampo dahil sa pagbangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Delegate lamang sa matutod nga numero 1.
Ug na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Rin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio